sa bukid nga nagasigid padayon. Pagaulan naman, ukon initan, inisang ihapon, mapagdon man. Ikaw ang sandigan nga way pagkalingkan. Salamat tutot ko kay nagkalika, kulba sa dugan ko ang nanulat na. Magpasa sa Diyos ang lubos, ako kat ikaw iyagin tubos. Ikaw ang sandigan nga way pagkalingkan, way pagkalingkan. Kaangay sang bato sa bukid nga nagasigi padayon. Pagaulanan man, ukon initan, inisag ihapon, mapagnon man. Ikaw ang sandigan nga way pagkalingkan. Sandigan nga way pagkalingkan. Sa diin gibala ako makanto, sa diin gibala ako madango. Si sino pa bala akong palapitan, sino pa bala akong sandigan. Ikaw ang sandigan nga hindi magubad, hindi gitaba. Kaangay sang kahoy nga gintalom sa kilid sang subat. Masalingang maghatag sang pagkaon sa nagakahigop nga panahon. Ikaw ang sandigan nga hindi magubad. Sino pa ang akon nga masaligan, sino pa ang akon pagasandigan, kasino pa gali ako magasalig, kasino pa gali ako magasandig. Ikaw ang sandigan nga way pagkalingkan, way pagkalingkan. Kaangay sang bato sa bukid nga nagasigid padayon. Pagaulan man, ukon initan, inisang ihapon, mapagdon man. Ikaw ang sandigan nga way pagkalingkan. Salamat tutot ko kay nagkalika, kulba sa dugan ko ang nanulat na. Magpasalamat sa Diyos ang lubos, ako kat ikaw iyagin tubos. Ikaw ang sandigan nga way pagkalingkan.
pagkalikang kaangay sang bato sa bukid nga nagasigi pagdayon. Pagaulanan man bukon initan inisa gihapon mapagnon man kawag sandigan nga way pagkalingkan. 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 Bakit alis kaswagan sa atong probinsya? Sa gugma, gintuga ka gintuman. Tiil nga isla, buglas ang Sri Vijaya. Negros na duha, Orient, Occidental, langit kagduta. Lamang atong kaluluhan, ilang nga gintuman. Nagintuman, tugon sang kasunatan. Stalag mo, Negrosanon, akon handom sa imo, tindog ka, Negrosanon. Makitang paguswag mo, mamagidait, sa hawit, karapanwanan mo, makailiwan. Imo katahong negro. Pagkidait, swagan sa atong probinsya. Sa gugma, gintuga ka gintuman. Langit sa duta, para kay sino man, para sa tanan basta tampad lamang sa pagtuman. Wala kapiutan, padayon ng kauswagan, kung master plan subong ipatuman. Kami ka nagsaksihan ng negros, eksperyensyahi ang pagsakado. Kami sa negros, bisikabistahan, sang kadalagaan. Sa loob, kanagsaan, inuyan, mas kasayayan. Was negros mo, negros ang nandun sa imo, tindog ka, negros ka, negros ang ito, paguswag mo.
sang tagsa-tagsa. Kahidlaw sadya, ikot ko kahidlaw sadya, nanging inunun-anun. Kahidlaw sadya, napadayon sa gihapon. Maayong adlaw mga kahidlaw, mga taglantaw sining Hidlaw-Sadya LIVE Streaming. Una sa nga semana sang Mayo 2020, ining inyo alagad kahidlaw Alex, Endrina, upod sa kay Pastor Walter Bong Hermosura. Ining inyo alagad, upod sa mga tagsakdag sining nga programa nagakalipay sa pagdulong sa inyo sang Kristo-hanon nga mga balita. Gani, yari ang mga balitang diri lamang makita kag matanaw sa Hidlaw-Sadya. HINUN-ANUN. Sa diin balan hamtang ang hardin sang Eden, madamo nga mga pagpanalawsaw ang ginhimo sang nagakalain-laing nga grupo labang matukiban ini. Matukiban gid balaayhan ang madugay na ginapangita nga hardin. Isa ka matahom nga ambahanon ang nagahatag sang madalom nga painuino kung anuayhan ang bag-o nga kalibutan, bag-o nga langit kag duta nga ginaaman sang Dios sa tawo. Magakilit anay bala ang tanan didto? Sa Panugda-on ni Dr. Gerson Narciso, maintindihan ang pamatasan sa mga tao nga nagakabuhi subong sa sining postmodern era. May pagkambyo bala? Bantayan ang ining interview. Labaw sa ikasarang sa isa ka tawo kung ang pagtuo na dihon bangod sang mabugat nga mga eksperyensya sa kabuhi. Paano na-overcome ni Juancho Perez ang ini nga kabudlayan? Sa sining nagakalatabo sa bugos ng kalibutan, may ara bala paglaom ang mga tao na hanungod sa seguridad sa pagkaon? Ano nga ligasiya ang mahatag naton sa aton mga kabataan? Initanan, bantayan, diri lamang sa Hidlaw-Sadya TV, celebrating life the way it is. Alright, mayong aga kay mayong adlaw sa tanan ng mga netizen sa atong mga kahidlaw. Nagsasulti mo sa gihapon upod naton ang atong dinapit nga bisita si Pastor Walter Bong Hermosura sa Lift Jesus Higher, isa sa mga pastor dito dira sa sina nga congregation. Kag sa sininga tinion sa gihapon ari sa padaton. This is our kahapon nag-rehearsal kita and this is our final countdown of our episode number 1, our first ever episode, season number 2 sa Hidlaw-Sadya TV. Gani sa sininga tinion wala nang sindugay pang mga dekorasyon o kung mga sagabal nga mga kung ano pa man idulungan naton aton mga taglantaw pasulbong sang sini nga mga balita nga Kristohanon. Hardin sang Eden. Paraiso sa naging buhat sang Dios agud puy-an sang una nga tinuga nga sanday Adan kag Eva. Ang iban nagasiling nga ang ngalan nga Eden nagikan sa Akkadian term Edino nga kun sa Euron tapan o kun sa isa ka pulong planado o kun plain sa English. Ang tradisyon sa masami nagasiling nga ang Hardin ginakilala nga isa ka abundansya nga lugar, rason nga gintawag ini Hardin sang Dios.
Apang ang biblikal nga paghatag kahulugan amo ang ginatagaan sing pagtamod. Si Adan amo ang unang nga tawo nga ginbuhat sang Dios sa iya dagway. Pagkatapos nakita sang Dios ang iya pag-antos sang pagkasubo nga hindi maayo. Gani ginpatulog niya siya kag gintuga si Eva ang una nga babayi gikan sa gusok ni Adan agud nga mangin iya katimbang. Henesis kapitulo 2 bersikulo 20-23. Agud nga ibaluan sang insakto kung ano ang istorya paagi sa pagsaysay sang tagsugid sang Henesis, importante nga may baluan ang lokasyon, ang mga karakter nga nagadalas ng papel sini kag kun ano ang natabo sa ila diri. Tanan ini nagakontribuer sa biblikal nga kahulugan sa Harden sang Eden. Gani ang padayon nga pamangkot sa diin nahamtang ang Harden sang Eden. May madamo nga panghunahuna bahin sini. May ara nga nagapabilin sa tradisyonal nga paghango kag pag-intindi na hanungod sang lokasyon sang Harden sang Eden. Sining postmodern era, ang siyensya upod na diri ang teknolohiya nagapatulid sa mga impormasyon nga sang mga nagliligad nga mga dekada, mahinay kag mabulubudlay ang pag-access sa mga detalye sa mga bagay nga ginatukib. Pero subong tungod sa madasig nga pag-uswag sang siyensya kag teknolohiya, mahapos kag madasig ang pag-research kag pagtulid gamit ang mga kagamitan nga ginaayudahan sang computer. Isa sa mga topiko nga gahatag interest sa mga tao sa bugos nga kalibutan amo ang paghibalo kung sa diin gid bala ang Harden sang Eden. Suno sa authors sang Bible Discovery TV nga ang ilang materialis gina-upload nga ginapalantaw sa ilang mga subscribers pinaagi sa YouTube channel, nagapahayag nga sang 1994 pila ka mga satellite images sang Northern Arabia nakadiskubre nga nagapamatuod sa matuod nga nahamtangan sa Harden sang Eden. Gani sa ila report, ila ginpahayag ini paagi sa sini nga video. In 1994, satellite radar images of northern Arabia revealed a long dried river that provides evidence for a possible Pishon River. In Genesis, this river Pishon is connected to the land of Havilah and its abundant gold. This dried-up river flowed from western Arabia that had ancient gold connections and may be identifiable as Havilah. It flowed east towards the Tigris and Euphrates, whom it joined before flowing into the Persian Gulf. The second view also takes the text seriously, but interprets Genesis 2 in light of Noah's flood. If the Bible is accurate and this flood was a global event, then the landscape in which the Garden of Eden existed is no more. There's no real way of telling how much the geography of the world changed. Are mountains, canyons, rivers, and gulfs now how they were before the flood? It's unknown. How then does this theory account for the Tigris and Euphrates still existing? Survivors of the flood rebuilt and named their new surroundings after what once was. Ang tagdihon sang lost states naman may ara nga scientific nga pagsiyasat kung diin gid bala ang Harden sang Eden. Gamit ang abansing nga teknolohiya sa paghatag konklusyon bahin sa lokasyon sang Harden, kag reference pinaagi sa isa ka libro nga amo ang ginbasihan sa pagpanalawsaw na hanungod sini. Gintumod sang tagsulat nga ang research kag hypothesis isa ka plausible nga konklusyon. Two are well known, the Tigris and the Euphrates. Both flow through modern-day Iraq and empty into the Persian Gulf. The other two are the Pishon and the Gihon, but no one really knew where these two rivers were on the map until now. Thanks to new research, we have a pretty clear idea. A newly discovered extinct river system in the Saudi Peninsula fits the biblical description of the Pishon and the Gihon. For example, the Bible says the rivers extended into a gold-producing region that we know was here, and a place called Cush that we know was here. So now that modern science has nailed down the likely course of all the biblical rivers, all we have to do is follow those four rivers, and where they come together, it's the Garden of Eden. The problem is they don't all seem to come together. It's a dilemma that's vexed scholars. However, recent research by a guy named Ward Sanford offers a fascinating solution. Sanford's not a theologian. He's a PhD hydrologist who literally wrote the textbook on groundwater geology.
In simple terms, Sanford theorizes that in a previous ice age, there was a natural dam at the Straits of Hormuz, meaning there was dry land in what is now the Persian Gulf. And if the Persian Gulf is dry, the four rivers would converge. So the place that was once the Garden of Eden is now under the waters of the Persian Gulf. At least that's how Ward Sanford sees it. He admits his case isn't rock solid, but it is plausible. The Gulf is surprisingly shallow, averaging only about 150 feet deep. Apang si Ken Ham ang taghambal sa AIG Ministry, negatibo sa sini nga teorya. Kay siya nagapati nga ang Hardin sa Eden, ang iya sini mismo nga lokasyon wala sing may nakahibalo. Wala sing pruweba kung saan bala matuod-tuod nga lokasyon sang Hardin sa Eden. Ang madugay na nga palamangputanon, as sa subong wala pagid sing may solido nga ebidensya bilang sapat sini. The Tigris and Euphrates. However, when you look at the Tigris and Euphrates today, we don't see four rivers coming from one. That means that these could not be the same rivers. Well, why do they have the same names? Well, think about this. When the settlers from England came to Australia, they used names they knew from England in Australia to name cities and rivers. That's why we see the same names today in those two different countries in certain instances. The same is true in America as well. Well, when Noah landed in the Middle East, the Bible says that Noah's Ark landed in the mountains of Ararat, and now that area today known as the Middle East, we do see names such as the Tigris and Euphrates, similar to the names in the pre-flood world, but that doesn't mean they were the same rivers. It just means that Noah or his descendants used some of those same names they were familiar with before the flood to name places after the flood. Now, there's also another important fact to consider, which would also help us understand there is no way we would know where the Garden of Eden was originally located. You see, Noah's flood was a global event. It would have destroyed the earth. We also believe that there was one continent before the flood. We read on the third day of creation that God gathered the waters together into one place. Presumably the land was in one place. And that land would have been so destroyed by the flood of Noah's day. We believe that that continent split up during the flood to form the continents that we have today. There is no way we would know where the Garden of Eden was originally located. And under that area of the Middle East today, we see thousands of feet of sedimentary deposits, fossil-bearing deposits, flood deposits. Those sediments were deposited by the flood of Noah's day. So there's no way the Garden of Eden could be on top of those fossil-bearing sediments. So where was the Garden of Eden located? We have no idea where the Garden of Eden was located. But we do know that the Garden of Eden definitely existed. Pero sining ulihi lang, sang 2019, nagligad lang nga tuig, isa ka representante sang God culture nagbisita diri sa Bacolod City kag nagpaalinton sa mga pumuluyo, mga pastors, ministers kag church workers bahin sining ila mga research na nungod sa madugay na nga ginapangita nga Hardin sang Eden. Kundiin gid bala ini iya nahamtangan. May ara sila sing mga pamatuod base sa mga dokumento aktwal kag ari ang ila pagpresenta. Where the land of creation is. Now, science tells us that they can find old bones, and tomorrow they'll find older bones, and the next day they'll find older bones, and they'll find bones in the Philippines and say, it's a new species. Yet they've never tested its DNA and they have no clue what it is. That's called fraud. There's no other way to look at that. Science is full of fraud. It has tons of it. In fact, it's built on fraud. Things they call theories, which are wild guesses that don't even pass the most shallow of tests. We really need to rethink the entire discipline of the scientific community, especially regarding creation and the flood, because they are way off and they do not pass any tests. But check this out. Okay, during the flood, only what was on the ark survived, right? No, just of the land animals and of the humans. But sea life was not wiped out by the flood. Marine life remained. So, that's your measure for creation. Find the most diverse marine population on Earth, and you literally have found the origin of creation itself. Do you know where that is? It's found in the Philippines. Hallelujah. Praise.
The Carpenter Report says the Philippines is not only part of the center, but is, in fact, the epicenter of marine biodiversity with the richest concentration of marine life on the entire planet. Glory, praise. Wow! That is the origin of life. The origin of creation right there. You see it in CNN says, the Philippines sits at the heart of the Coral Triangle, the global center of marine biodiversity, about halfway between the provinces of Batangas and Mindoro. The Verde Passage boasts the highest concentration of marine species on the planet. Yes, thank you, Father. Praise. There's no comparison. We've even found references that say there is more marine biodiversity in the Philippines than on all of the rest of Earth combined. Hallelujah. That is ground zero for creation, scientifically speaking. And it makes sense. And it supports all of the other things. Now, we even go so far as to locate the rivers from Eden. We believe we can do that. This is a theory, but better proven than anything you'll see in science called a theory today. Because we take it to that degree. It's a 2-hour video. I'm not going to go through that all today, but I'm going to give you just a quick taste with some maps. The first thing we see is that Eden is the North Pole, and the river flows out of the North Pole. So there's a ridge that starts up here at the North Pole. It goes all the way down, and it's continuous all the way around the earth. It has no end. It's not filled in. It is complete and continuous for 65,000 kilometers. You know what else it is? It's downhill. So you put water in it, and it's a river flowing downhill. And it does have water in it, and it always has. This is the river from Eden, right here. It's right here, and it flows all the way around, comes back up through the Pacific to the coast of almost California, right where Mexico is. This is the river from Eden, and we test it, we prove it out from every... ng mga tumalambong kag I believe this would start a new era of kung hindi mainstream broadcasting,
this will be a new millennium broadcasting. So, Pastor Abian, I was so enhanced pagit sang sininga aton nga gin abrian nga topic, no. But before this, kadamo na sang guluwa nga mga historians kag mga archaeologists locating sining Garden of Eden. And I believe nga ang tao kung isa din di na mag-search, so kung akong imong nga mamangkot nga ti din tagid ni makita pero ti kahapos, Pastor. I would say, look, i-google mo. It is out of curiosity, out of discussion, nga makambal ta nga i-YouTube kung para nga magtaway. But in the sense of growing spiritually, and I believe this would bring us onto a maturity nga makita ta nga kitabla nga nagapadayon sa nangin maukod sa pagpalig-on sa aton nga relasyon sa Ginoo, that I believe it is only by the grace of God that we could have the peace of mind nga ma-embrace ta ang kamaturan, the real truth about where really is the Garden of Eden. Now, ang dako na pamangkot is the physical topography sang ginatawag nga Garden of Eden. And I believe may mga risk, there are so much risk. Kay one of the reason why US invaded Iraq is for exploration sang ginpagwa sang archaeologist nga atuto arada ang Garden of Eden. Now, I believe subong lang na trigger ang akong nga curiosity. And overwhelming mix bla, Pastor. It is so mixed na how beautiful it is to embrace the fact na Pilipinas naman ang ginatudlo. Ang ginatudlo nga ari ding Garden of Eden. Which kung ako mangkuton mo, ikaw pa mangkuton ko, do wala iguro argument between us nga magambal ari gid itood. Boosting the morale of Filipino people that the Garden of Eden is here in the Philippines. Pero to, duway pa na matatakan sa mga Nobel Pricing nga tuod na, no? Gina-invade na ta sang China. But here it is, the most beautiful fact na ang aton maturan maka-embrace bala kiti subong kon nato nga ibatonon, like sige nambal ko kung batonon ta na the way the world would introduce sang ilang mga facts, makalilibog subong ba daw nagnubo na lang kag subong broadcasting ginashare ko gid nga tuod na ara na ang bulong sang COVID, pero ang pamangkot sinada the financial that economic factor, pero hindi ta na pagtandugon subong. But here it is, siling sang Ginoo wala ta sang ibang nga mangkuton but the Creator himself. Ngambalya, he talks about the kingdom of God, which he said the kingdom of God is in you, ari sa aton. Now, ano pa ang pangitaon ta mga utod? That if the Lord would have His revelation unto us, the very revelation, utod, I could say, no matter what things ang madiskubrihan sa kalibutan, madiskubrihan nila kung bala may padamo sa ginatungkad. Pero utod, when the maker of everything is in us, we could say, the Garden of Eden is within me, within you, mga utod. Utod, ang next mo na yung isulod sa paminsar mo, paano kita mag-cultivate sang garden. Now, katawang masining segment, I believe, diri taga flow, Pastor, that
in order for us nga maka-embrace nga rita kapangita ning Garden of Eden, do kabalok gid magtanom, manok ka sa Garden of Eden. Just like sa mga pamangkot na gusto ko gid makapalangit, huwag kakabalo kung anong imuon mo sa langit. And so, Pastor, kanami nga, sa mga Hidlaw-Sadya, I believe, hindi na ka mo magbuya sa sining channel. And I know that the Lord is preparing His people for great and mighty things nga mag-abot. So, Pastor, I believe ina nga mensahe that it would open our mind right now nga maka-go through. May punto ka, Pastor, sa punto mo nga dugay na ta gali actually na invade sa China. Dugay na sang antes pa ang mga katsila nagkadto diri, antes pa ang mga Amerikano nagkadto diri sa aton, antes pa ang mga Hapon nag-occupation sa aton. May mga Chinese traders na nga nagapakadto pakari sa aton nga duog kag naga-trade sang mga pamalaklon. And before these things happened, actually we are already invaded by Chinese products, so to speak. Kag muna so nga dako man aton nga pasalamatan sa aton nga mga Chinese nga mga coexistent nga mga residents diri sa bugos nga Pilipinas, kay bisan diin lang ara gid sila kag gina-consider man sila naton nga Filipino, kag Filipino citizen na gid man sila ang kalabanan sa ila, kag kaput sang dalagko nga mga kumbuyahan, dalagko nga mga negosyo, kag nagakalipay kita sang disiplina sining mga tawo. Kay makita nato ng ilang pagplastar sa ilang kagalingon nga nagabinuligay sila no? Kag katahon ina nga halimbawa man nga dapat man sundon sa mga Pilipino, no? Ang mga insect bisan 5 lugaw lang sa primero. So amo na ang aton nga pasalamatan man na sa sining nga mga gintugas ang Ginoo man sa ila man nga kabuhi, no? So ano man siling mo sila? I believe na, Pastor, it was all I believe na God is in control. And looking bala sa progression da, Pastor, that sa subong ang influence, it is the influence na nagapadayon ta. Kung I believe sa dugo mo guro may porsyento nga Chinese. just like sa ako, no? May mga porsyento, mga maninoy ta mga Chinese. And all of these people has their own thought kag mga cultivating ideas. Nga kung ibalik sa scripture, I believe that God doesn't talk about the topography itself, but the mindset of cultivating what the real Garden of Eden would be to each and every one. Mo ginasa ang kung isa makayuhom ka na nagilinaway ni sila tanan man. Ilinaway because for the fact nga some of those nga wala makadiskubre kundi ingin bala ang location sa mga abundant. When you say Garden of Eden, there is what? The abundance of everything which I believe it is created by God to makasupplement sa iya nga katawhan. Amen, la Pastor? Amo na say. So, I believe nga may mga kapwa mambal Kristiyano gidinaway for the fact that they have never given up their mind to offer unto God, and Lord, teach me, give me your Garden of Eden in me, that I would be cultivated. Kag ang akon nga pagsapupo sang kung paano bala magpananom in the sense that planting sa tangible, it is the same as we are planting inside our heart.
Nga mo sini ko nga pastor damo taguro I believe in Bong planting ni kami nagsira na nga plantasyon sa ibi kalaw ay manyambal kung hindi man na sila nagsira pero ginabrihan nila subong the very avenues nga kadamo gali sang mga bisi mga plantasyon, mga side stream, mga broadcasting like right now sa Hidlaw TV nga ang dira na narisari nga mga hardin ang imo nga makitaan hardin sang tagipusoon gin tanom sang Ginoo nga ang tao kung gutom ka gapangita ka sang mapapak mo maski saging lang da kung ano da. Tama gina no pastor. Kung hindi ka pagduhulan sang imuutod sang pagkaon hindi ka gid kakaon no. Kagang dako naton nga pasalamatan ang ihimplo sang mga incheck. Tungod sa ila pag biniligay naga-improve kay naga-uswag sila no. Subong man kita gina-consider naman na sila nga mga Pilipino nga utod man naton. Kita man bilang nagalantaw sang sini nga modelo ang hardin ni ginasiling mo pastor ang pagbiniligay sa isa kag isa gali. Sige. Kung ano siya, I believe elevated influence from Chinese nga nangin Pilipino. Kaya ang Pilipino da na nalgwa ang I think ang swap. Kaya kung incheck ang imo nga tubang, hindi ka pwede kung ikaw maski wala sentimos. Ni kinala negosyo. But look, the sentiment of Filipinos, kung pa Ilonggo, we look much deeper sa commerce. Nga ang commerce it is between already, it is out of the monetary factors. Why niya sang kung sa pabla kwarta na no. I believe it depends on how you invest sa garden man isang isa ni garden to garden. Just like me kagsimo sa Pangkanay mga kauturan sa amon ni Pastor Alex that I believe he had shared seeds in my garden and I have shared something seeds sa iyang mga garden that during the harvest utod wala kami sang iban pang wala man kami kasoktanais ni sa mga butang sa bank account. I don't know kung ano ning bank account niya konsi, but we are moving in the accounting which I know this would become a new normal. So mga utod right now katawom sa aton nga topic no wala hindi tabla na frame sa life sa iban may topiko tapos sila man nagabinaisay ang kahidlaw sa sadya imbes na pangita yang sadya yan to nagliwat sang channel kiti naglibog pating ulo yan. But I believe right now nga kunang tao amo ni pastor since we are moving sa sining platform sagin share ko you know as being changed by God we could welcome or makahagad kita sa aton mga kauturan nga upod bila sa amon upod bila lantaw bila sa Hidlaw-Sadya upod bila sa amon to sa church that we are drawing them not because of the fear of God nga mamba sila agaron mo ko da kamu ganito nadlok mo sige na pang broadcast nyo da agaron nyo ko tapos kamu ganito nadlok na mamati isang kuha nyo sa pulpito nyo you see. But right now I believe that the way sa aton kayang tao puno na so right now it is elevating us into something that is wonderful nga as we would find the Garden of Eden ari sa atong tagsad agam mo ni nga ato may gina dapat nga pagadumugon and we don't wala taga depend sa YouTube ang ginadependihan wala taga depend sa YouTube sa Facebook ang ginadependihan his book pastor
Pero right now, magkakadto ta sa... Oo. Namigit sa mga sharing mo, Pastor, no? Katahong nga ang pulong balang nagasiling dira nga kung ano kuno ang gintanom mo, amo man ang imo anihon. Hambal ina sa aton Ginoong Hesukristo, di ba? So, diri pa lang daan sa duta para mahiang ko naton ang ginapromesa sang Dios nga kung anong imo gintanom, amo man imo anihon, dapat kay nagkakadapat gid lang nga kita nga mga Pilipino, dala na mga insik nga nagpilipino, ano? Magbinuligay kita, tibong sa isa kag isa, magbinuligay kita, ilabi na gid sining pala abuto naton after sang quarantine nga malift na ini kag ang lockdown wala na. Of course, ang aton nga dako nga pagapangatubangon amo ang problema naton sa ekonomiya, bangod tungod ang tanan nga bilog nga kalibutan subong apektado ang ilang pangabuhi sa ilang tungod sang ekonomiya, no. Gani kita man ano ato makontribute bilang tumuluon ni Ginoong Hesukristo, subong nga nagapati kay nagatuo sa iya nga nagasiling magigugmaanay kamo, wala na sang pinakalabi ka importante sa tanan nga gugma kag pinakadako amo ang paghalad sang kaugalingon sang iya kaugalingon nga sa iya utod, no? Kangay subong sa imo pastor ginhalad nimo imo kaugalingon sa siningat tion, isa ka oras nagtunga nga pagwaragwag para sa imo mga kauturan nga nagapamati subong sa sining Hidlaw-Sadya TV, no? Kag bangod sina mag-harvest kita sang langit, no? Kag sa sining nga kantanan na pastor, may matahom nga ambahanon nga nagalaragway sang bag-ong langit, bag-ong duta. Kag dito ginapakita sang ambahanon nga katahom kung ano ang aton mangin sitwasyon kung ikaw tigulang na mangin bataon ka gali sa to nga mga wow, no? So, ano si mo aton nga tagaan sa pagtalupango dinhi pagi sa pagpalantaw sa atong mga kauturan sang pasiplat sa kultura. I will see you in the new world, in beautiful paradise, where pain and suffering and war and death will be gone. I'll see you in the new world. We all will be young again. All these former things have passed away. I see you in the new world, in beautiful paradise, where pain and suffering and war and death will be gone. I see you in the new world, we all will be young again. All these former things have passed away. No matter where you are going, any place around the world, it looks like the Garden of Eden. There's true peace. No matter where you are looking, you
can search as long as you want. You will not find the wicked anymore. I see you in the new world, in beautiful paradise, where pain and suffering and war and death will be gone. I see you in the new world, we all will be young again. All these former things have passed away. No matter where you are going, any place around the world, it looks just like the Garden of Eden, and there is true peace. No matter where you are looking, you can search as long as you want. You will not find the wicked anymore. I see you in the new world, in beautiful paradise, where pain and suffering and war and death will be gone. I see you in the new world, we all will be young again. All these former things have passed away. I see you in the new world, in beautiful paradise, where pain and suffering and war and death will be gone. I see you in the new world, we all will be young again. All these former things have passed away. All these former things have passed away. Bill Nye the Science Guy has said it's not crazy to believe we're descended from Martians. But he says believing we came from Adam and Eve is not using our heads. But there's scientific evidence to support what the Bible says about human origins. You see, genetic studies have shown there's a very small difference in the DNA of any two people, only 0.1%. If humanity were hundreds of thousands of years old, we'd expect there to be huge differences between people groups, but there's not. This confirms the starting population of only 2 people described in the Bible. There's no evidence we descended from imaginary Martians, but once again, the evidence does confirm God's word. Meet one of our postgraduate study degrees musicians and now the Director of Marketing for Kingdom Life Christian University. Having been able to finish his bachelor's degree in supplemental studies in education, STI West Negros University, and after searching in for units in master's degree in theology, majoring church administration at Songkyul University and Theological Seminary, a Korean institute in Iloilo City, Panay, Philippines, he decided to enroll at Kingdom Life Christian University, USA. And there, after having been able to submit his action research on music entitled Music in Year 9 Classroom, particularly in music theory, critical writings of music, and musicology, he was able to graduate and had gotten his certificate with the university's official seal and the latter's transcript of records. I praise and thank the Lord for the achievements that He allowed me to experience and the possible promotions one could benefit out from studying postgraduate courses.
Alexander had 4 semesters, finishing the course, Master in Music Education, majoring music production. He started from Principle of Church Education to Philosophy of Music Education for the first semester, Vocal Pedagogy, Electronic Music Production, Audacious Euphony, and others for the remaining semesters. So what are you waiting for? Enroll, enjoy, and have fun at the Kingdom Life Christian University. Remember, Yeshua says, occupy. I am coming through you. I am ruling by you. Alright, salamat sa atong mga tagsakdag, Pastor Hermosura, no, Bong. Sa masami ikaw ginabansagan nga si Pastor Shofar tungod sang dako nga shofar na ara lang sa likod nimo. Kag ang mga atong taglantaw gusto gid mamati kung paano mo huypon, kung paano mo pasoundon. Maybe sa dasong nga episode imo ina nga paghimuon para nga matagaan naton sing kayguyanan ang aton mga tagpalamati, taglantaw nga ma-appreciate nila kung ano bala ang shofar nga ginasiling. Amen, amen ni Pastor. I would be praying for that. Kaya hindi man dilaglahog kung masiling nga gulpi mo lang buluton ang shofar, but it is always sounding it according to the growth ng spirit nga receive. It is upon the heart. Like kabalo ka gid na Pastor. I know the very anointing nga nablang siling abi Pastor Alex to kare kami sang pinakatahong ambahan, no? I know nga we would first gid ikuan mo gid na ang ginatawag nga guidance ang Ginoo sa aton, di ba? So padayon, no, Pastor, ano ang aton nga pinaka kuan sa magabalik ta sa aton topic kag katong before gali great ko anay nga ako mga classmate Pastoro do 5 na ni sila kabilog sila ni Eki, si Liz Ditching sa Amerika, sila ni Mary J, sila ni Elaine, Paul Pablo sa Manila, Pastor. Ilan tawag na, Pastor? Ini tanan mga Hidlaw ni tanan sa Sadya, Pastor. I believe nga why they joined our telecast right now. Tungod ngay kapangita ni siyang Sadya, Pastor. Hindi ni kalagaw in this people, kabalogi kong mga classmates, mga like friends nga kapangita gid subong sang ginatawag bala nga kahilwayan sa subong nga aton sitwasyon. And so katawong gid nga kung ibalik ka subong para ma-refresh sila kay bago lang sila nakasulod. That ang aton topic subong is about finding the Garden of Eden, which I believe nga Pastor looking for or finding the Garden of Eden. And as we have discussed, there are lots of people nowadays looking for it, and actually they make use of the technology, the science, to just find out where the Garden of Eden is located. No? And one of the representatives of the God culture insisted just last year when he visited here in the Philippines, and when we had our conference there at the ministry of Pastor Pastor Moises. We were invited by pastors and all the church workers there inside his hall, and we were able to watch and listen to the representative of the God culture, and it was a very good and sounding doctrine, so to speak, because he presented
to each one of us evidences and artifacts that would prove that really Philippines is the focal point of creation wherein the Garden of Eden is located. Kanami, I would, as a Filipino pastor, that I would concede, no? Hindi mo nang natawag na mga conceited because they concede to the fact na katao mag-aray. It is supported by surveys, geographical analysis. Pero na-reiterate pa that may mga butang dapat tagid na ibutang sa atong tigipuson, that we are all living upon this earth, tangible earth, just but once. So, ano ang relevance gid blahaw? Daw mo nang pamangkot. What is the really relevance of finding the tangible materials? When in fact, ang dapat tagid ibutang sa atong tigipuson, that we would cling on things that are spiritually given to us by our God. Because what is temporal against eternal. And so, kung makita yung mga hari sa Philippines, well, the best, di ba? The best. Iniguro mga classmates, iniguro makatapos ito makapundal. So, magsilingguro nga mag-retire, iniguro plauli, gini. They would go back to the Philippines for where the Garden of Eden is. And I'm sure nga tuod gina damo, there are so many that are longing to go back sa Pilipinas. But here, there is much more that I think na mas mabutang sa ngaton mga televiewers, that this life should be dedicated onto what is really is for eternal, nga kung sa diin ining aton kahidlaw sang masadya, when we could embrace and siling blasang pulong sa John, I think John 1:12 nagasiling to them that receive him, to them gave he power to become sons of God. And so I think that to seek for his kingdom is to seek for that eternal place nga initanan naraday nga when we find his righteousness, siling niya, all these things shall be added unto you. Kag dira ko nagabaton sang peace nga peace beyond this covidity. Isa na ka-term na develop nga puperty, no? Lord grabe gid. Maging tuduan mo kami sa mga bag-o nga term beyond this covidity, that when we give our hearts unto the Lord, that God would transform our mind and we would say, inang YouTube na sakto na, inang YouTube na sala na, kaya ari gido. Pwede gid. And who would argue? If God is with us, who can be against us? Mga utod. Kagkabalugi ko nga. That's why every opportunity we will make use it as for our advantage. Our advantage is to, advance the kingdom, and that's tantamount to obeying what the Lord Jesus Christ was able to teach his disciples. And even today, we who are believers also, to what he taught his disciples, and that teaching would entail the occupy until the fullness of manifestation of his coming will be felt, will be experienced by people. I believe right now we are moving in an era. Sige, share ko man ni isang last amon ko sa live namon that sa nabasa ko sa I have read in the book of I think Deuteronomy, Exodus, nga niya, that this month will be your first month of your year. Isipin ko, grabe, no? What an amazing thing that this year 2020 clearly lang tawa, Pastor. Look, if we would look onto the messages that the Lord has given us,
makambata, amazing. And yet, when we look sa mga news, COVID, gira, China, America, subunging close sa CBN, may mga huring-huring, may mga huring-huring pastor nga ma-extend ang ECQ, may mga huring-huring. Mambal ka, Lord, what a contradictory revelation you are giving us. But no, mas nagaklaro ang aton nga panghuna-una nga subong like the topic that we are taking up nga uyala mas nagklaro na gid nga ginapalapit sang Ginoo ang iyang nga pagpahayag to sa mga nagamatutom, those that are giving their mind, their effort, their strength and everything in seeking for God, not just the Garden of Eden, but the kingdom of God, which I believe it is for free. Hala, tanan. But the only thing is, amo na sabihin, balik naman ta sa ginambala na pagina nga, the Chinese influence in us. Nga, you invest. Right now, ginatagaan kita sa Ginoo. The Lord is giving us the privilege that for us to invest our lives, our time, the very life nga ginhatag sa aton, to invest it onto something. Now, these platforms, these tools nga ginahatag niya sa aton, hindi lang ni para pang TikTok. But yet, gin-offer sa kalibutan ng TikTok in order for the people of those people na driven na blaga pangita. Look, Pastor, look. Ang hidlaw sa sadya, ang mga nahidlaw, literally stalking, hidlaw sa sadya, TikTok eh. Ang tawang TikTok. But look, if you would be allowing the Lord, since it is your creation, you are in control, give me that joy that when you give it unto us, among nga mong ginadumog, beyond the quarantine, nga kami nagapadayon, look, hindi man, guro may mga kibol na ni guro, hindi makalawa ay mga kibol sa buli ng iba. Madali na lang gidga pinungkod, hindi makalagaw, yet they are not minding what is happening around when the Lord is with us. Talking about, you mentioned a while ago, TikTok. So, well, that's only one of the applications which is now very trending, and people would use that as a means of platform for them to express their talent, whatever they talent in dancing, talent in singing, talent in being comedian or comedian. However, what surprises us the most is that we are on the verge of, you know, evolving the moral fiber which our forefathers had established long time ago. Sang ang aton nga mga baganihan, ang aton mga heroes nagplastar sa mga manami nga mga thoughts. Ilabigin i-mention ta si Dr. Jose Rizal ang aton baganihan, no? Nga kanami sang iyang mga palatukuran sang iyang kabuhi. Of course, I do believe that whatever he said, he would always refer that to the Word of God. Do you believe so, Pastor? Because he did read the Bible. Everybody reads the Bible. Kag kanami nga palatukuran. And I do hope that these young people, youngsters, or even the millennials, or what we call the centennials, you know what? There are many generations now, Pastor. We are considered to be the Generation X, and after us is the Generation Centennials or Generation Y, and after Generation Y is Generation Z, no? Nga mo ang millennials. I mean millennials, and then centennials,
And what we are having right now, ang pinakaulihi ng mga henerasyon, ginatawag nga Generation A. A. Tungod kay ara sila sa ginatawag nga o Generation Alpha, because this is now the beginning of transhumanity. The conglomeration of man and machine. In fact, we are already cognizant of that, and we are very aware of that, because of, you know, there are things that the common would, the secular world would offer to people. But nevertheless, we are here. We are still on our firm foundation as we embark this new, you know, new perspective. However, we are always being reminded. And I do hope that our youngsters, our youth, our centennial people, our millennial people, and even the Generation Alpha would still put in their minds the very word of the Lord Jesus Christ, and even to embark themselves into his into the gist of his teaching, and even to the point to receive the empowerment, to receive the guidance of the Holy Spirit. Amen, good, Pastor. Amen, good. But I believe, Pastor, without this with this kind of platforms that balances, nagabalance sang inatawag the growth more, because we would say more on society would bring us a bad influence sa ginatawag nga character making sa aton na spiritual maturity. But I believe it is by these platforms, Christian platforms, mga TV sa site, that at least not to limit the social bonding, pero kung sabagay subong may social distancing, but to limit the exploration sang too much nga moral sang society. Nga I know nga ang Ginoo the Lord had given this type of platforms agud to nga while there are those nga that they could cling not so much sa religious life nila, but still they are growing, trying to weigh some moral values, some character, Christian characters, no? And you know, sometimes makambal tang thank you Lord, you're so great nga wala ka pabaya sa amon. That is why remind kita ni Dr. Gerson Narciso sa akong interview, that you know, people today must still be aware, and must still be reminded of that the importance of the center of our lives, who is God Himself, is what we are to subscribe, is what we are to highlight within our lifestyle, because without Him we are nothing. And because of that, Pastor, may I show to you the Panugda-on ni Pastor Gerson Narciso. Hello mga kabyanan kag mga kauturan sa Ginoo. Mayong adlaw sa Sining-Ation, yari kita sa Bong sa Songkyo Theological Seminary. Sa Sining-Ation, yari sa tupad ko isa ka professor sa Central Philippine University sa persona ni Dr. Gerson Narciso sa mga insight nga atong makuha halin. Before ako nag-chaplain sa Central Philippine University sa 1998, I used to be a local church pastor for 15 consecutive years. Naging pastor ako sa Haro Evangelical Church, the oldest and the first Baptist church in the Philippines. Naging pundar sa mga American Baptist missionaries way back in 1900. Being a pastor, nakita ko ang dako nga challenge sa pag-alagdan sa Diyos
nga ako naging kabahin sa pagpalapnag sang ayong balita sang kaluwasan, no, ang pagpalapnag sang ebanghelyo nga nagahatag sang paglaom labi na gid sa mga tawong yara sa kadulong no, sa ilang mga penino kag sa mga tawong wala nakilala sa Dios. Madamong gid nga salamat kay Hidlaw Alex sa paghatag nimo sa akon sa kahigayunan nga maging kabahin sining matahong gid nga programa. Mula sa tanan nagapanamyaw gid ako sa tanan nga mga bakulod nun kag nagapasalamat ako sining oportunidad nga makapahayag ako sa akon nga panugdaon kabahin sa mga issues ka mga challenges nga nagakonfrontar sa aton labi na gid sa sining postmodern era. Kinakarakterize ang madamo nga mga pagbago hindi lang sa patag sang siyensya, teknolohiya, politika kag ekonomiya. Masaksihan man naton nga sa globalized world nagabag-uman ang religious landscape sa aton nga kalibutan. Nagatuhaw ang madamo nga mga perspektibo ka mga paniino bahin sa mga kahimtangan nga dapat naton i-address subong nga mga katawhan. I think tama ka importante na tungod kay ning issue nga imo ginalay subong hindi manigar nga nag-aapektar sa atong mga pagpangabuhi sa sining kalibutan. Yes, I share with the same observation nga we are living at a time where we are witnessing ning ginatawag naton mga amazing technological advancement kag mga scientific inventions nga which seem to appear nga ang pagpangabuhi naton diri sa sining planeta pwede na nga magpadayon even without God, no? Amoy na ang masaming nga mensahe nga nag-aabot sa mga tao sa sining postmodern era which is characterized by relativism. Yes, samtang nag-atumbang kita sa kamaturan nga madamo na nga mga technological advancements ang na-achieve sa tao, mga scientific inventions that make life on earth more comfortable. Pero ang matuod nga ang sinsya kag kung ano man ang ginapabulan nato nga mga teknolohiya wala makasolbar sa problema sa mga tao. For example, science has not solved the problem of poverty, mga giyera, kag sa mga balatian nga ginakahadlukan naton sa gyapon, no? Mga balatian nga way gyapon sang bulong. You see, while medical technology has made great strides in recent years, sa bagay may mga ginatawag na kita nga mga miracle drugs, no? Mga drugs to prolong the aging process, pero mapaatid ang mga scientific. Ang death rate is still 100% flat. You can jog, you can avoid cholesterol, you can diet, o kung ano pa lang ang mga bulong ato na tumaron, and yet we might still end up the healthiest corpse that ever died, no? Ang rason kung nga ang mga tao nagahapos gyapon sang reliyon, sang pagtuo, kay Hidlaw Alex, natungod kay nakita nila nga ang science wala gid man makasulbar sang mga problema nga ginatubang naton halin sang una. Kag sa mga affluent nga mga countries, for example, subong ginatudlo na nila nga life is bearable even without God. Pero ang Biblia nagatudlo iya sa aton nga you know what? God has always a way of telling us nga life is never secure without God. Wala man kita sang pwede nga ipabugal sa Dios. Ang modern na idol sa mga tao subong speed eh. Speed, sinilati, dasigay na, in this world of instance, people have the tendency to think nga ning evil of shortcut bala nga ginahambal nila kay Hidlaw Alex sa muning delikado, no? And when we begin to think nga pwede na kita makasurvive sa sining planeta bisan nga wala ang Dios, baw tamay na ka delikado nga kahimtangan. Ang Genesis chapter 1 basahon naton dira sabta nagapabugal kita sang aton nga mga teknolohiya isang aton nga speed. Basahan niyo lang ang ambal dira nga God said, let there be light, and there was light. Let there be fowls in the air, and everything that God said came into existence. God did not even have to lift a finger agud nga i-create niya ini nga mga bagay. He simply spoke the word kag ang iya mga ginhambal came into existence. Mas may ara pa bala kay Hidlaw Alex nga mas madasig sa sagira. Di dapat din dumdumon sa tawo nga kuno lang Dios wala sang siyensya o teknolohiya nga makasumbal sa atong mga problema. If ako
chaplain sa Central Philippine University. For your wise investment, smile! SMDC Bacolod. Contact us 0945-400-6918. For your wise investment, smile! SMDC Bacolod. For your condominium unit reservation. Okay. Alright. Salamat nga madamo sa atong tagsekdag Pastor Bong. Kag katahuman sang gin-share sa aton ni Dr. Gerson Narciso, isa ka professor sa Central Philippine University. Oh, katahom. I believe na ang iyaring number essentially that's the truth. That's what is happening. It's what is happening right now, gid. Ang nakaka-capture gid sang one of the thing that captures me is ginambal yang that people are into speed. Sigla. I believe kung speeding imagine when we are traveling nga life becomes a line, malabayan mo perti kadasig if your speed is so much and sa iyang kilometer per hour or miles per hour sa Amerika, linya and so life becomes kung sa wala sa bor, you cannot see the beauty of a leaf, ang malabayan mo kuna pala riyo na tanan, and so that thing nakambal man siya nga because of the technologies that people tend to not to call for God, kung tulukon tayo, that is true. And anything that will draw you away from God is, I think, a sin. Sala gid. Nga inang argument subong lang magsulod na ang 5G, the revelation is coming onto the realization. Nga tapos ni sang COVID, after this COVIDity, nga nga masulod na ang tatakanay. You know what, Pastor Alex, for me, I could say from the beginning of those social security and all those numeric identification cards and numbers, nagsugod na. Kung wala ka tatak, if you don't have the mark of SSS, PhilHealth, and all those marks, wala ka transaction. You see? It's already there. Now, question naman yung bala, doctrinal, no. But anything that draws us away from God, ang aton confidence, when our confidence is being drawn away, mamambal ka, ang ako ni pagpakatutom, the way I am being with God is to serve Him, yet I know my future is secured because I am insured. Utodloy na. Tapos the mark is already there in your forehead. Okay, kung if argument would arise, well, okay, will come. But I believe that the very markings in our foreheads sa somehow, the way I see it, that Daniel or the revelation, why they have seen all those things, why nga sa forehead, because what he sees, the marking would be IDs.
it is the ID system. Now, ano malayo ng ID system? I believe not. It is not. But when that number shifts into our minds that we are secure of all our insurances, of your bank account, kung secure ka, gitatakan ka na pagi sa imong bank account, pok! How would you kneel and pray when you say, damo pa to pondo ko? Hindi, I cannot suffer from poverty, I cannot suffer from all those things. What I want, I could buy. You see? You mentioned about 5G, no? Yes. And actually, may 6G pagid. May 6G pagid actually after 5G. They're gonna be installing 6G, and that is, I think, I don't know what will happen. I don't know what would be the repercussion in terms of public health. I don't know, but the way I see it, 5G or 6G, well, those are part of, you know, development. But kita naman, padayon na kita iya sa padikar sa aton kabuhi, kag gi-preserve sang Ginoo. Kag nagmensionar ikaw nga tatak sa agtang. And right now, I do believe, this is my own personal opinion, that the tatak sa agtang, the seal of God, has already been implemented by God Himself, and He alone knows kung sino ang nagkakabagay kay nagkakadapat na tatakan. Alright? You know, the seal of God that will preserve you, that will give you empowerment, that will make you suffice and make you surmount whatever difficulties nga mag-aabot sa kabuhi mo. Kag sa siningi kang tanan, may isa gali katao nga si Brother Juancho Perez nga naka-surmount o kung naka-survive o kung naka-overcome sa sining kabudlayan sa inya kabuhi, Pastor? Ilang taon ta? Okay. So good, no? Tanan magkita. Mga pugot magkita. I was not really a devout Christian, Catholic before, no? Tuod kami sa ako kaya requirements sa eskwelahan mo. Pero maigi ko yung kakilala sa Ginoo so except pa sa subjects ng religion so nang ginahatan. Pero sa nagsugod ko sa Lapa, sa second year ko high school, dito na ko yan hambal nga nagsimang nagiguya sa akong nalagyan. Nagsugod na ko da druga. Wait abot sa druga, barkada ko instead of being also in high school. Dapat to sa pagdapat, dapat barkada mo high school man. May barkada ko mabarkada ko during that time ko na college. Second year high school ko, sila ya second year college. Ito kada ko sangga. So di ba di ang maturity ko to kadasing na-drop packet. Dayon, starting from there, I fell down to the very dark path. I started drinking, sexual immorality, all the things you could think of. Smoking, I started smoking during that age. And take note na inisang tanan, hinimo ko ni tanan at the age of 14 pa lang. Wow. So yeah. So grabe. So it's, you know, eventually, as I moved on to later years, why ko nang bago. Not even an inkling of transforming myself. I've been into rehabs. I've been to Cebu twice for rehab. I've been into Victorias for another rehab. Wala gid. Wala gid nga ano. Until such time na priso ako for about a year and a half. And then it was there in prison wherein I really got to a point wherein aralin ko sa lowest ko na I was in total darkness with no light at all.
But then dito ko How does it feel if you're in total darkness? In total darkness, it feels like dumalumos na. Wow. Na you cannot breathe. Every time nga taga-tikam mo, tanaw ka sa likod mo, nga you do not know what's going to happen the next day or even the next moment. As in, not only in darkness, but totally blind ka, it's like walking around a room wherein not only blindfolded, but there's literally no light. Kaya kabalo kung di ng pertahan, di ng bintana, di ng pader. You don't know anything. That's total darkness for me when I was super sad. But what I also discovered is that in the moment of your darkest experience or in the moment of your darkest moment, then doon mo yung makita ang suga sa Ginoo. It was on a way there was a pastor there went there to preach the word of God. Na hindi ko malimtan, di dyan ang balik siya. Do not give in to the temptations of the devil. Do not give in to his lies. Because once you give in to his lies, hindi pa ngayuon na siya. But every time may pangayuon na siya, ako. Yes. Mga sa sili mo, kutsarita, tagaan mo sa kutsarita, pangayuon niya sa kutsara. Patagal mo sa kutsara, pangayuan niya sa luwag. Tagaan niya kaluwag, isa na kakaldiro. Tagaan sa kaldiro, banira na. Muna ba nagdako. So, eventually, I realized na todo ang mukina. That's why ari ko disugong. It's like, ginuwa ko sa Ginoo, ito ang ari ka di. Hindi ka na kaliko, pakadto sa ako, so kwaon ka na lang, kaibutang ka kanya. Ang mugin niya yung picture ko. Then after that, blessings and blessings went into me. Amen. Once I accepted the fact na Lord, why lang ka ba, Lord, kung ano ako mo future? I do not know where I am going anymore. I am lost. Once I surrendered to God, na ano na ang situation ko, dito ko yung nakabatsa sa Ginoo, ang hiya sa Ginoo. Dito na ko yung nakapati ang buksang hambal na clearly, the voice is very clear. It's from the Holy Spirit. Klaro. And as simple as alam ko sa sulod sa silda ko, may mga batsagan, may mga batian ako kahit tutubal sa mga purpose, kahit tutubal sa chapel. Every time I would hear that word, there was always blessings at the end of it. So kung Lord, kung pag-amin lang ni Lord, hindi na ko yung magbiya sa inyo yan. Until such time, Lord, na makagawa ko niya, Lord, makagawa ko di, manirmisyon na lang niya sa inyo. Amen. Ito mo diya, wala, ang imuyang hambal mo ay nanyagali as tracing mo. Ari niya sa dalan sa insakto. So the time came, nagkitagaan ko yan, dako ang grasya sa Ginoo, nga ginatanin ka ni chance to have a plea bargain for my case. Immediately, naghambal kita sa akin na take it. No second thought, kuhaan na bargain. So I took it. Gakulit ako yung galing sa lawyer. Then until such time na na to nga, even ang magulang ko nagpupud sa akon, nagbulik sa akon na mapapa ang bargain. Then a few months after that, about 2 months after that, I was set free. Wow. Then when I was set free, come back, Lord, I will stick to my promise. And since you're set free now, you're out from the cell, you're out from the prison, now, what is your delight as per experience in life in the Spirit? My goodness, if you're asking me of the delight na I know na experience ko from the moment na nakagawa ko, each and every day is a delight. Wow. Every day. Halos every moment and every day, there is always blessing. Even though sometimes most of us do not realize na ang ina siya na nagabot is a blessing. Although hindi ka mabatian, sa ako niya, mabatsagan ko din. Okay, I have been so down. I have been down almost to the bottom. Almost hapak na kuya. Nung ma-realize ko, nakita ko yan, natanay niya naabot sa ako. Iyan niya sa Ginoo. To the extent na even monetary, even the love na makuha ko, even the relationship sa family ko. Okay. Naguba sa una. Isipon mo lang sa una,
Ginahaboy ko na sa nanay ko sa ako. Tungkol sa kaaki niya sa ako, ginalapar ko, ginasumbag, ginasipan ako sa pamilya. Kasi amo ko nakatulog. Pero subong ko kanami. Amen. Kanami. I for one witness you as you enjoy yourself in the praise and worship team. Yes. And I watch you, and I really thank also the Lord that He really anointed you in leading the praise and worship during your praise and worship. So how does it feel if you are in praising moment? You know, there is such a thing as pure joy. You are singing your heart out, even though libagod ka. You know, not all of us have good voices, but the Lord does not seek good voices when we worship the Lord and when we praise Him. What He seeks is the What heart. He seeks is the heart. Yes. It's the sincerity of the heart that yung lang hinahalad mo yung the effort there of glorifying His name. Once you're in that state, there is pure bliss and pure joy dyan. Na feeling mo, you feel warm all around you, but you don't, hindi kaya hambal ka na naging utang ka. No? The warmth of the Lord is there. The love. Even it's too hot now. Oh, even if it's too hot, But you still have that yes. experience with the presence of the Lord. It's just like a cool. Yes. presence. Every time every time I would worship the Lord, and I give my heart to Him whenever I do my praises to Him. Tulog niya every time na tulog niya yung ako. So it really radically changed you as a person. Because of His presence. Completely radically. And going back, what is now your advice to use, just like you before? Ma-advise ko lang, especially to the millennials, not even the netizens right now. My advice to you is, no matter what state you are in, no matter what vices you have, but no matter how you think na why ka naging pag-asa, always remember that the Lord is there. The Lord is always there beside you. Why hindi ka bigyan ang ginawa? All you need to do is ask for His help, and He will lift you up. Amen. Ang mula ginaya. Ask for His guidance, ask for His protection, ask for His blessing, and most of all, ask for His mercy. Ang mula ginaya. So thank you so much for this time, Brother Wacho. May the Lord bless you as you continue on your journey in Christian life. Yes. And right now we are being blessed by your presence. Thank you so much. May God bless you all upon watching this video. Hidlaw-Sadya. God bless. Bill Nye the Science Guy has said it's not crazy to believe we're descended from Martians. But he says believing we came from Adam and Eve is not using our heads. But there's scientific evidence to support what the Bible says about human origins. You see, genetic studies have shown there's a very small difference in the DNA of any two people, only 0.1%. If humanity were hundreds of thousands of years old, we'd expect there to be huge differences between people groups, but there's not. This confirms a starting population of only 2 people described in the Bible. There's no evidence we descended from imaginary Martians, but once again, the evidence does confirm God's word. Meet one of our postgraduate study degrees musicians and now the Director of Marketing for Kingdom Life Christian University. Having been able to finish his bachelor's in supplemental studies in education, STI was Negros University, and after searching in for units in master's degree in theology, majoring church administration at Songkyul University and Theological Seminary, a Korean institute in Iloilo City, Panay, Philippines,
He decided to enroll at Kingdom Life Christian University, USA. And there, after having been able to submit his action research on music entitled Music in Year 9 Classroom, particularly in music theory, critical writings of music, and musicology, he was able to graduate and had gotten his certificate with the university's official seal and the latter's transcript of records. I praise and thank the Lord for the achievements that He allowed me to experience and the possible promotions one could benefit out from studying postgraduate courses. Alexander had 4 semesters, finishing the course, Master in Music Education, majoring music production. He started from Principle of Church Education to Philosophy of Music Education for the first semester, Vocal Pedagogy, Electronic Music Production, Audacious Euphony, and others for the remaining semesters. So what are you waiting for? Enroll, enjoy, and have fun at the Kingdom Life Christian University. Remember, Yeshua says, "Occupy, I am coming through you, I am ruling by you." Okay, salamat sa aton mga tagsagdag. Katahom sang gin-share sa aton ni Brother Juancho Perez sa imo paglantaw, Pastor. Kamusta man ang imong obserbasyon? So it would be something if I would say, Pastor, na makarelate ko because I passed through that road. Kaya hindi nalikom, wala ko naging, I never ever denied the fact nga I've been through nga lagyan. For one thing, I believe, Pastor, kung nga nakambal ko because isa lang gid. We were all in the same pattern in seeking, finding where the Eden, the Garden of Eden is. Amo sa pinaka-base, the very base of why people go through sa drug addiction, sa gambling, sa alcoholism. All those are just the mere irony. Do kung sa kamabla, amo gyapon siyang sahi sang system which is finding where is the Eden, the Garden of Eden. And so subong Pastor mas nagaklaro pagid no katawom no naga diang aton ang angkor ta is finding the Garden of Eden. Nga sa mga testimony, look from the very start up to sa kay katawom sa maging mention to siya nga hambalya after na he was broken nga sang tanan nga na tilawan niya. I don't know, hindi ko ma-capture gino kung nanugib lang yan na tilawan. Pero sa mga tinilawan, Pastor, I will tell you kung sa mga nag-view from the very bottom sang drugs up to the higher ti kalaway magambal ko nga wala ko na nagyan. But look, if you couldn't find your breaking point, no facts or figure or anybody else that could present something that would change the way your mind works. So, buting anon, meaning that in our lives, to find either seeking the kingdom of God, looking for the ingid ang Eden, looking for, maski Pastor, look, I could say, maka-relate ka ni, to what degree of title you have, unless there is a breaking point sa imong heart, nga makambal ka Ginoo, ikaw giniya, it is you, O God, that is bringing me into this level of understanding, this level of finding, this level of things. I have no satisfaction. But when we are with a relationship with God, that from the very small thing
nga imo ginapangita paagi utod when God present it to you, no question. According kay hindi ko man nasa kwan pastor, but kay apostle, isang apostolic, I think. Sila nga, we could say that we are believers if only one word of God that you heard, you believe. There is no such believer nga matawag nga sa gagamay naging that God had shared, had written, kag nakalabot sa imo, and then you question it. You are not called a believer. Hindi ka believer. But for us right now, katahom gino, that as we seek, maski pastor, maski ano tanila kaluto sang masinadyahon nga mga topics, when those that are just curious lang, kung hindi sila hidlaw, pastor, I tell you, hindi sila kapalawig sa aton nga broadcast. But to those na may hidlaw, ang hidlaw is equivalent to gutom mo. Hidlaw, equivalent na gutom kag uhaw. Uhaw sa sadya. Gutom sa sadya. Ay, maski ano pa kakalamutan, maski si Charlie Chaplin pang ibutang mo diri sa aton di ginatubang di utod kung wala sa mahidlaw, he would never appreciate a bit sang sining live streaming. But I know right now, kutob da ang makita ta mga classmates, mga friends, mga supporters, na they are there. Kag mangin excited sila sa next. Because what? Maging excited sila sa new normal. Naman mo nga live streaming, pastor. The excitement, you know, amo nakasubo bala pastor nga sometimes gin ariolok subong ni gitakaan sang Ginoo sang law of the land nga sirado tanan ng simbahan, all those churches, no mass gathering. Ano na siya? Kung ang aton mga kauturan nagatubo, they grow spiritually, that we will be longing and be excited when ma-open kay masimba ko tutuod. Now, ano ang loophole da? Ano ang other side of the coin? Ato nanad na nga tamaran naging napatay na sa excitement nga no gintamaran na wala na mga utod, pastor. These are the effects of kung sa bahay pamenopausal kung sa laki andropos yeah. Si sa aton naging kanta to sa nagligad to asang wagina lang nga we would have the Spirit of God and stay as young as we are, and we would be there in the kingdom of God in 30s. Pati ka na, pastor? In the 30s, pundo na siya. When we mature in the Spirit, na pundo, makilit anay ito when we would be gathered there in the kingdom of God. I believe mga 30s ni tanan. Wala ni, pastor, ang problema, madaguro, kaya akong duway ko di problema sa akong mabawti. Kag katahom sila nga we will be younger looking, and even babalik kita sa atong ubing edad sunod sa ginsiling dira sa kasulatan kag sa madamo na nga mga eksperyensya sa mga tumuluong nga somehow gitagaan sa opportunity sa pagbisita sa mga kalangitan. Kag katahom nga we are experiencing it right now because the very reason for that is the very source of God Himself. Tama, no? Ang kuan bala, ang ining aton lang nga pagkabuhi nga nabutangan niya sang mga fresh ka nga mga provision, just like sang aton nga mga harden naton, sa mga ginakaon naton,
sa mga pollution nga dapat way kita dira. Kag reminder man sa aton nga sa diin ilabi na gid subong ang contagion nga mo ang naga-inflict sa tao sang lung problem or lung disease. Kaya amo na ang aton new normal is to live healthy so that we will go younger and we will, look younger and everything will be fresh and has longevity. Just like Pastor share ko sa aton sa amon sa batch namon, sa batch that we are being challenged. Like gin-share to gapon, we are being challenged isa kag isa to post from seedlings to the fryings. Halang butos ganon, halin sa seedling itanom sa kundihin man ng imong pagtanom, pagtapos i-post mo hasta nga ma-harvest mo kagma mabutang sa imong lapagkalanan. O katahom na sa pastor nga as we find nga mga siling tabla kagina nga ano man ang hari taka pangita sa mga haktin isang way man takabalo. But look, life in the wholeness of life, we are gardens gid. We are the very gardens of God that is being planted by His seeds, iyang seeds. So kita naman niya, since we are in the body, ari pa ta sa lawas, nga transforming those thoughts nga ma-apply naton sa aton nga adlaw nga kabuhi nga subok. You mentioned about transforming the thought. And sa aton nga pagplastar sa aton nga new normal, nga sa diin aton padikaron ang aton nga mga garden, kay nagnuno ka sa garden from seedling pakadto nga mag-harvest ka, may picture nga i-post sa Facebook sa pagpamatuod nga ikaw naghimo sa imo responsibility, social responsibility, and that is to contribute to the common good. Nga ining imo nga pagtanom, ang imo nga paghimo sang bagay, makahatag kontribusyon nga maalibantar ang aton nga pagpangabuhi. Ilabi na subong nga magasugata kita sang economic crisis right after the lifting of the ECQ, enhanced community quarantine, and we will be living differently and new normal under GCQ, general community quarantine. Yet we are, of course, given the suggestion, given the provision of wisdom, and that is to plant and exercise of our social responsibility for the common good. Kag sa sining nga kaangtanan ng Pastor Bong, aquaponics ang imo gin-mentionar sa nagligad sang aton pagtalakay, no? Damo gini ang tutok pastor if you would allow them nga mashiran sang sina nga technology. That is technology. It is technology, a very safe technology. By the way, pastor, yung Mayara pito ka paagi nga ang komunidad makabenepisyo sang backyard farming. Una, magapanubo sang carbon emission. Pinaagi sa paglocalize sang produksyon ang mga bukid sa probinsya makapamenos gasto sa paggamit sang fossil fuel nga kinanglanon sa pagdala, pag-impaki o kung pagbaligya sang pagkaon. 4,200 kamilya ang kinaandan nga biyahe para ang produksyon makaabot sa tagsa ka lamesa. Ang backyard farming makabulig pahagan-hagan footprint. Pinaagi sa paghatag sa ila sang oportunidad sa pagbakal pagkaon sa manubo lamang nga presyo sa sulod sa ila komunidad. Preparation sa farming. Cultivate
or prepare the land. Watering the plant. In order to survive. Ikadua, innovative techniques. Tungod kay ang mga kasyudaran kulang sa masangkad nga talaksan sang tradisyonal nga pamaagi sa pagpanguma, ang mga manguma sa syudad nangin innovative sa paghatag solusyon sa pagatubang sang problema sa basura, bakante nga lugar, resources kag enerhiya. So, bagulan ni nagtulubo ng mga kamatis. Chapa. Ano pa chapa niya? Ano pa to? Dadami po. Tungod sini, ang labi ka maayo nga mga inobasyon nga ginhimo para mapaayo ang kalidad kag mapahamungaya ang pagkaon, amo ang pag-adapt sang aquaponic vertical system. Wala na mo pamula kayo kinangutdan niya puntaw. Sana na ni sa mga magwa ang iyang akon. Ano na gagwa ng bungaya? Muna nagili. Pangatong naman kami. Basta nagkatko ka din. Pangatong dahil. Tapos okra, no? Oo. Kaya buhay ka nagsilintan. Uy, kung ano, nagit mamuksin balatong. Ato okra, daling kay gab may bungay. Ato dito ka ho, may bunga to. Mula ko ng gamba. Ang okra, lawig siya, no? Araw may bunga. Pila ka bulan. Ang iya support. May bulak mo sa galino. Ikatatlo, kahatag sang trabaho. Halin sa mga kahon sang bintana, mga talamnan sang ulatanon, hasta sa masangkad nga lagwerta sang komunidad, ining mga backyard farms nang gahatag oportunidad sa mga tao. Niya kamuti. Di nang balatong. Ariyo, diris tubangan ka ba? Ari may bunga na sa. Okay. Wara pa. Organic ni tanan. Kuan lang ito, Tubig lang. Kuan ang ginag-spray abon. Niya kalabasa. Oo, kalabasa na. Kuha ka na to? Oo, kayo na. Kinanglanon ta gini. Samtang kita sa quarantine kag lockdown. Kadugay pa na ano? Ang butang, extend naman nila. Basta sa May 15. Ini nagahatag trabaho sa mga dalagko nga mga syudad sa diin gaunay ang isyu sang kaimulon kag gutom. Ang pagdugang sa gagmay nga mga negosyo nagapadasig sa lokal nga ekonomiya kag nagasuporta sang komunidad paagi sa paghimo sa mga trabaho kung sa diin nagapuyo ang mga tao. Wala, simba-simba. DYBS. Why, ano, simba-simba. Si gamay ga, ano, kada linggo. Ya. Panimbaw kami sa may babaw lang kami. Ya, kuan kayo doon may ano pagalit ng babaw. Di ba lakwan? Oo. Sibuyas daon mi no? Oo, ato dito ka ho damo. Kami nga kada kapit. Amo kada. Kuan. Ikaapat, pagpatindog sang komunidad. Ang mga talamnan nagapatubo sang manamit kag abonansya nga pagkaon para sa ikaayong lawas. Ang agrikultura sa syudad nagapahiusa sa mga tao sa isa lamang ka interes, nga amo ang pagkaon. Sa kabilugan, ang komunidad ang makabenepisyo pinaagi sa pagdugang pagpatahom sang palibot nga nagapalig-on sa mga residente. Di no munggo. Inya pala. Una sa ara pau Tangkong. Chinese. Mayang kamatis nila ko, no? Salamat. Sige.
Kadamuan sa mga proyekto sa panguma sa syudad, nagakinahanglan sang mataas nga level sang organisasyon sosyal sa paghatag sa kada isa sa komunidad sang interes tungod sa ginansya kag kadalag-an sini. Watermelon. May bunga na. Tanawa, gamay pa. Ano gina-apply mga kuan abono? Ay lang. Dako lang po. Kunyag na lalo. Pari sa tiyak ko. Basta amunin nga sa summer mas mayo ang kuan. Nay! Waay sa akon sa aga ko paniging pundo dao. Ikalima, ikaayong lawas sang publiko. Ang pagdugang sang populasyon sa mga tao sa mga syudad nagpaantos sa malnutrisyon kag kalain-lain nga isyu sa ikaayong lawas kahilabtanan sa pagdieta. Ang pagdala sa mga sustansya nga pagkaon sa lokal nga mga komunidad may madamo kag direkta nga mga benepisyo sa ikaayong lawas, lakip na sa pagpanubo sang peligro sa mga peligroso nga mga kondisyones subong sang heart disease, overweight, diabetes kag madamo pa. Ang pag-ubra sang talamnan mismo nagahatag higayon sa tao sa pag-ehersisyo kag mas madalom nga kaangtanan sa agrikultura. Sa backyard farming ano nga mga dapat mga may ara kang bertod para nga ma-maintain mo ang garden? Ano nga kinaiya nga may ara ka? Pagtiyaga, pagpangamuyo. Tagaan niya ka sa energy. Kapisan dito eh. Kapisan. Ano ang naga-inspirar? Ano ang imong inspirasyon para nga ma-maintain mo imong kapisan kag ang imong mga tiyaga? Inspirasyon ko ang akong bana. Napakaumit sa okra at kawadlaw. Ikaanom, seguridad sa pagkaon. Ang mga tao wala sing access sa barato kag healthy nga mga pagkaon. Ang backyard farming nakabulig sa pagtulid sini pinaagi sa pagpanubo sang presyo sang healthy nga mga pagkaon, paagi sa pagkakas sang middleman kag pagdugang oportunidad sa mga miyembro sa komunidad nga makapanginpulos sa mga gintanom para sa ila pagkaon. Anong ma-advise mo sa mga gusto man mag-farm? Pangpito, edukasyon. Nagatudlo ang agrikultura sa syudad sang leksyon sa mga kabataan sang ginatawag nga kultura sa pagkaon. Diri natalakay ang ila koneksyon kung sa diin nagagikan ang pagkaon. Pinaagi sa pag-motivate sa ila nga ma-involve sa pagpananom sang ulutanon sa palibot bilang ila pagkaon, nagapasiguro sa mainuswagon nga produksyon sang pagkaon para sa ila buwas damlag kag palaabuton. For your wise investment, smile! SMDC Bacolod. Contact us 0945-400-6918. For your wise investment, smile! SMDC Bacolod. Reserve your condominium unit now. Okay, salamat sa aton matahom nga mga ginaman nga makahatag sa aton inspirasyon, pastor, sa aton nga pagtubang sining new normal nga sa diin challenging ini katama pero sa gihapon sa grasya kag pabor sang aton Ginoo pagi siya espiritu nga magagiya sa aton nga maghahatag sa aton sa inspirasyon ma-overcome naton initanan. Ingrid. Okay gid no. Katahom pastor. Kag sa liton go pastor
suliton ko nga it is not about just para sa aton nga health, pero I believe nga damo ang mangin, kung imagine on tabla, if you would depend sa mga ma-import sa aton, are pastor, kung mag-depend kita sa outside sourcing, kadamo sang factor da nga aton i-consider. Wala ta kabalo sang the way sang ilang cultivate or pag-process. And the second thing, wala ta kabalo sang grading sang ilang pagpatubo. Kung ano na sa high grade, low grade, or ano ganyan itawag, artificial. Ang ikatatlo is ang travel sang sining nga mga produkto nga mga kananta ang ginatawag bala pastor nga contamination. Hindi lang contamination sang actually ang ini nga COVID isa lang ni sa viruses nga posible nag-invade sang kusog katama nga atake, pagpanglaton. Pero there are so many corona strains nga pwede gid mag-travel kung magupod sa sini nga mga products. Now, ang ikapat da. Kung tuod gid man na nga mo na ni ang ira nga kung wala ka tatak, hindi ka kabakal, sadya gid. Hidlaw ka gid sini. May hidlaw ka gid sini. Sa sini nga factor, pastor. Like, sang nagliga to, minsan ko, walang dugay, nga may nag-post, nga may mga plastic ng itlog, plastic na sa tanghon, from Musina. Nga kung tulukon ta, pwede gid nga mangin artificial, ini nga aton, nga ginapang butang ta sa aton nga pagkaon. Now, when we have this, ini nga sahi sang technology, I would say technology, ang farming nga mangin, kung ini sa mangin part sang aton nga pagpangabuhi, I believe hindi lang dapat pastor nagapabilin nga tungod may ibutang sa aton nga baba, but I believe it is first glorifying God for His creation. Ang ikadua, it is by my product nga pwede ko gid ma-share si mo. Pastor, ang imo da nga utanda, diri may kamatis ko di. We could trade in this form of sharing. Nakabalot nga mo nimo, are. The kingdom of God is a self-source nga sa isang system. Meaning, sa ginarian sang Diyos, sila ang ginatawag na self-sustained. I believe, look, right now, nga wisdom niya ginashare sa buong Ginoo sa aton. Self-sustaining, self-governing, tanan nga self. Kung I believe, ining aton sa buong ginahatag ni sang Ginoo nga privilege sa aton. Look, with this platform nga nakalabot ka sa siningasahe isang mga pag-share nga ma-share ta sa ato. Hindi lang share but to encourage, like subong sa akong mga classmates na encourage nga magluwas ng kan, we are being encouraged nga sa aton subong nga paghimulos na mo himusli ang duog nga sang wala pa sang quarantine, why mo gid makali, abi kaliha kag tamni. No, amo na sa nga maghanay ka sa amoy na sa atong pagpangabuhi subong, ang wala bala lagwerta, wala bala sing space, pwede sa gyapon ka himo sang ginatawag nga aquaponic vertical system, nga ipa-vertical ang arrangement sang tanom para nga mas
maka-maximize sang space. Pwede gid mo bisan gamay lang area sang balay mo ang may ara ka, pwede mo na siya ma-utilize nga space para mo iplasta mo dira ang ginatawag nga aquaponic vertical system. Kag mangin ma-minimize pa ang tubig kay once kung imo siyang bunyagan sa babaw, madagdag ang tubig pa idalom. So ang bilog nga tanom mabudyagan nimo sa isa lamang ka agi. Isa sang coverage or something na we could share sang sining system how to. Kay isang nagligad lang, pag sugod ni sang amon nga challenge sa amon nga batch, the wisdom, the vision of God came to me. Nga inibla ti diriyo sa amon di may mga guro mga 500 square meter di nga do mga mahogani, pastor. Mahogani magluwas na sang may hindi siya tikal o kuno no, but I would share this nga ang nagsulod-sulo ko nga ang Ginoo nagsiling ang mga cook nila bala nga ginainom da abi pangutda na kagimuan nga aquaponic nga no. Kung hindi ka gid man matapos nga makapananom, pwede gali sa mahogani, pastor. Pwede makasaka ka na sa pinakataas nga kahoy sang mahogani mo, makapananom ka pa. So, I believe nga kung ma-set up mo sa dason mga segment, nga ma-share ko na si mo kung di ni dampi nga project, eh, excited mo ni mga classmate ko man nga, bo, grabe mo. No, giving you the thrill. Kung wala ni thrill, way man ni, kay singko, bloko mo kung makapananom ta, kadamos na ma-explore ta. Ma-explore ta. Nga, katahom gali nga pagbupaglantaw mo pagkaaga makita mo may nagkapanubo na nga mga prutas, mga vegetables, and these are not just for your own consumption. Kung mag-move out na mga siling tublagin siya din nga hanap buhay nga makakuanggid, that this would become something for us to market. Kung sa Mayo gid nga pagplastar, makamarket kag ising gagwa gid na subong ang aton nga pan mabinungahon. Just like subong sa second episode ni Pastor nga mabinungahon ang ini nga mga aton nga pag HINUN-ANUN nga hindi lang nga na-discover ta, nga naka-discover ta, but it is something for us to work on. Nga siling gani ka kagina tong siray ta. Walk your talk. Walk, let us walk our talk. Why tadi pastor nga ari lang tadi diri lang dito. Ati kay na publish na naman na, napada naman na. Okay, no. But we would walk our talk. Kung ano nga aton nga nabatian nga at least amo nabla gina-recall ko sang Ginoo nga pagkadakop ito bla ni, I think it was Jacob, nga gindomo gib lang anghel, singa sa anghel, hindi takapagbuhian mintas tanto, hindi mo ko pagpakapamayon. Just the same thing right now, all the messages and the information pagi sa sining segment, sining live streaming Hidlaw-Sadya nga ang mga impormasyon naton nga na nasaluhan dumuga utod kaya ako ginadumog gid all those na mga information na I believe kapriska nga nagsulod dumog gid hindi ko gina siya masiling bida why na sa sampulos tinga ma tungod ni sang inatawag nga hidlaw kita tanan hidlaw sang sadya nga pagpangabuhi pues the Lord that provided us pagi man sa aton nga utod kagabyan Pastor Alex nga ginbunag. I believe this was conceived a long time ago. Kadamo mo just like sapon nga kadamo sang conception. The Lord is pouring out the very seeds that we should incubate, that in the proper time, in His time,
that it is being birthed, ginabunag, isubong mo ng tawab lang. Tapos ni COVID, sadya gini. Sadya gini. Ang nalamin ko is that it is not the human conception, but the idea that is being right now gina-conceive nga pagkatapos ini pag damo gini pastor. Yes, damo gini nga mga pamata nga ideya kag sa siningation na pastor, ginapangabay ikaw nga magpangamuyo kag maghambal sa imong parting shot as we close this program because we need to. Oo. Alright, so taga-antas ang nahigayon imo kaugalingon sa pangamuyo kag pagkatapos na parting shot. Okay. So before tamang pangamuyo, allow me to share Isaiah 51:3. Katong easy English version. Kag sa mga nagapamati, hear carefully. Sinigadi. Surely the Lord will be kind to Zion, and He will make it strong again. He will mend all the places there that the enemy destroyed. He will make the sandy places like the Garden of Eden. He will make the wild places like the garden of the Lord. People will be happy there. They will feel very happy there. People will hear songs that thank God. So, what a message. And one in heart, one in mind, and one in the Lord. Let us pray. Magapangamuyo ta. Ginoo, salamat gid o Dios. Abba Father, we thank you so much, O God, right now for this very privilege, Lord, that we could partake upon the banquet, O God, Lord. Upon this Passover party, O God, mo allow for us to share. And I speak blessings, God, Lord, especially kay Pastor Alex, Lord. Continually pour down the wisdom, the provision, Lord. Even sa sining Ginoong endeavor, this live stream channel, O God, maski pa sa iyang ministry, Father, I speak blessing. And Lord, right now, nag-isa kami, we are being united. For it is your word that 2 or 3 that are gathered in your name, that you will do whatsoever things that we pray for. And God, we thank you. I speak blessing, I speak healing to those nga ngayon kintugutan sa Ginoong nga maglabay ining kalamidad. And Lord, I pray that there will be healing, O God, restoration upon their businesses, even their health, O God. And Lord, we continually ask, O God, Lord, for your favor, the very favor, Lord, nga sa ila nga ayan subong nakamuklat nga ang relasyon dira sa imo, Ginoo. Wala sang may makumparar, but God, right now, Lord, continually touch them, O Lord, that their heart, O God, magapadayon sa pagpangita sa imo, Ginoo. And Lord, right now, I speak blessing to our brothers, our sisters, all the pastors, all those men servants and maid servants, O God, nga dira sa imo ginharian, Ginoo, nga padayon na, Ginoo, ang imo pag-amlig, pagkupkop, pagalayay. You are our strong, mighty fortress, O God, that whatsoever things that is being presented unto us by the world, aray Kaw, O God. Aray Kaw, nagauyat sa amon, nga wala gid sa may makatandog sa amon, makahalit sa amon, apang kami magapadayon, Ginoo, nga magapanglakaton, nga malipayon, Ginoo, tungod ikaw ang nagpakamaayo sa amon. Father, we thank you so much, O God. To you, we could bring you back all the glory and praises. And this is our prayer in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Yahweh, O God. Lord, salamat, kid. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Okay, pwede mo makuhaan, Pastor, ang mga schedules ng inyong simbahan, kung ano ang mga schedule, announce?
Saturday, 9 o'clock. 9 o'clock, padayon na ang mga narisari nga mga topics with regards to the Bible. Bible lang. Ang akong schedule, ako may privilege. Friday, Friday, 9 a.m. Ako na nga schedule, gina-invite ka mo. Kag gina-invite ka mo sa liwat, sa Hidlaw-Sadya TV. All those nga mga nag-aton mga abyan, kag mga tumulanaw. Kag pati na sa akong mga kabyanan, kag mga classmates. But this is a new era. A new era. When something is closed, God opens. And so Bong, maging kaupod ko muna mon sa bagong ginabrihan sa Ginoo. We are not rejoicing maging close pastor ang ABS, but we are rejoicing because God is opening a much larger perspective, wider horizon. And so salamat gid sa liwat, kag praying and hoping makabisita naman sa liwat, kag maimbitaran mo pastor. All the time. God is good all the time. And so mga hinigugma, mga kauturan, mga netizen, kag mga taglantaw sa sining nga programa, Hidlaw Sadya sa liwat, ang aton episode 2, nasud nga semana, yan ang tanan nagasiling, Hidlaw Sadya! Bakit alis kaswagan sa atong probinsya? Sa tugma, gintuga ka gintuman. Tiil nga isla, buglas ang Sri Vijaya. Negros na duha, Orient, Occidental, langit kagduta. Laman ang kaluluhan, ilang nga gintuman. Kagintuman, tugon sang kasunatan. Negros-anon, akon handom sa imo, tindog ka, Negros-anon, makitang pag-uswag mo, mapagidait, mahawit, karatmanwahan mo, makailimuhan, imo katahong Negros. Swagan sa atong probinsya, sa gugma, gintuga ka gintuman, langit sa kay sino man, para sa tanan basta tampad lamang sa pagtuman. Wala kapiutan, padayon ng kauswagan, kung master plan subong ipatuman. Karika, kagsaksihan ng Negros, eksperyensyahi ang pagsakado. Negros
sa tagsa, kahidlaw ka sadya, ikot ko nangyarata. Kahidlaw ka sadya, mangituloy-an ka. Kahidlaw ka sadya, kapadayon sa gihapon. Tenga, 2 minutes lang.